Sa number 3, spokesperson ni Mayor-elect Alvi Benitez nagpanindugan nga wala sang conflict of interest sa pagbulig sang Jolly Homes Foundation sa housing project sa Bacolod. On-site housing project para sa informal settlers ang igatukod kung diin man sila nagapuyo nga lugar sa Bacolod ang ginadihon sa incoming Benitez administration upod sa Jolly Homes Foundation. Sunod sa kay Attorney Bong Dilag, spokesperson ni Mayor-elect Alvi Benitez, ang foundation kung diin nagaserbi nga chairman ang alkalde, amo ang responsable sa profiling lang sa mga beneficiaries sa proyekto. Kag ang pagpahibalo sa mga benepisyaryo kung ano ang matabo kung mag-enroll sila sa housing projects ng syudad. Gitpahayag ni Dilag nga wala man sang conflict of interest diri kay wala man sang bayaran ang syudad sa foundation. Ang foundation ang magabulig lang sa syudad. Duha tubtub tatlo ka story building ang housing project nga ginatuyo ipatukod sa Benitez administration nga condo type. Ang duta sang syudad sa may Purok Boulevard ang isa sa mga ginalantaw nga una nga patukuran sa housing project. Pero sa karon ini pa mapatod kung pila ang mangin benepisyaryo sa proyekto samtang wala pa sang nahatag nga data ang outgoing administration angot sa kadamuon sang nagapabilin nga mga informal settlers sa Bacolod City. The Jolly Homes Foundation as a non-government organization extend its hand to help the city in the study, research, or in terms of sustainability, in terms of actual situation, and in terms of the capacity to pay. As long as the gist is this, as long as wala sa kwarta na involved ang city, ikadua, wala na disadvantage ang city, there is, I submit that there is no conflict of interest.